Pila ka mga negosyante ginareklamong pagdagsa sa mga badyaw sa Ilasini nga lugar. Kapinsin ka mga badyaw sa Bacolod City ginahingyo nga papulio na lang sa Ilasini ginhalinan. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa nagalinya nga mga karenderya sa likod sa isa ka mall sa Bacolod City, masami nagatinir ang kapinsin ka mga badyaw. Ang reklamo sa mga negosyante na kulbaan ng iban nga mga customers bangon wala ang mga ini nagasunod sa health protocols. Hindi ka sila magsulod kay may ara damo nga badyaw nga wala pismas tapos wala blaga sunod sang laib lang nga protocol bla. Ayo sa mga negosyante nga kung tani tamdon man sang LGU ang mga indigenous people. Bawod masami, biktima sila sa pagpangawat kag ginatripan pa sa mga nagalinabay. Hindi sila kapulay lockdown, pero may pliti sila. Ang mga gamit nila, sa mga tungkol nga naluoy kami. Tawo man na sila mo. Ang ini nga karenderya, ginbuksan ang negosyo para sa mga badyaw. Nagaserbi man ini talaguan sa mga gamit kag mga donasyon nga nabaton. Take advantage mo sa ibang tao mo nga ang ilang ginapanago ang gamit sa amon dahil kung ara sa gwa sang wala man na namo natagog ng pangawat man. Am na ganin kun imo intindihin tao mangina sila ya. Intindihin nun man na sila. Una naging pasalig sang City Legal Office nga sa ilohon ng grupo apang naabdan sang lockdown ganing wala na nakapauli sa Mindanao. Ginahikot naman sa barangay ang ila papeles bilang kabahin sa mga locally stranded non-residents sa syudad agud makapauli tiyon nga mag-resume ang biyahe. Napapuli kung nagani si papuli o naman gasuon sa barangay. Kasi ang question sila, saan o naman sila mabalik? Yung balik mo lang na sila dayon. Upod kay Rinald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.